Sa number 4, overseas Filipino worker nga nagatrabaho sa Saudi Arabia nga ginaalagar ginamaltrato sa iya nga employer ang tigayon nga naka-eskapo kag karon yara na sa embahada sang Pilipinas. Ang 45 anyos nga babae ang taga Cebu kag nakapamana sa nga taga Barangay 8 sa Isabela. May 3 sila ka menor de edad nga kabataan. August 2 siya, tigayon nga nakapalagyo gikan sa iya nga employer kag karon yara na sa Philippine Embassy sa Riyadh. Sa post ni Isabela Mayor Miguel Angelo Yulo sang Lunes, personal niya nga nakaistorya ang bana sang OFW. Padan ang coordination sang LGU sa iya nga pamilya kag sa nagkalain-lain nga ahensya para tigayo na makapauli sa Pilipinas ang OFW. Wala pa man sang abiso ang probinsya kung saan ang makabalik kag mahimo sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga makahatag sang financial nga bulig ang probinsya. There's already action by the national government to bring her back here in Negros Occidental, and when she is back here, then we will address the situation and most likely give financial assistance to the victim.